Naga-eskwela pa lang sadto sa kolehiyo si Nadine Pelicano nangin aktibo na siya sa pagkampanya kontra cancer. Iya ginlunsar ang I Can Survive campaign, isa ka programa nga nagatuyo magpasanyog sang ihibalo batok sa cancer. Pinaagiman sa mga seminar, kaupo ng mga cancer patients, napabaskog nila paghatag sang dugang impormasyon, hindi lang sa mga pamatanon kundi pati na sa mga himata sa mga pasyente. Istorya ni Nadine sa tuanay halos wala siya sang hinalungong bahin sa balatian. Pero sang 2012, nagbagong iya pananawan sa balatian sang mismo ang iya iloy ang na-diagnose nga may breast cancer. Suno kay Nadine, hindi niya mahangpa ng hitabo ilabi na kung makita niya ang kabudlayan sang iya iloy. Sumugod sadto nangin dedikasyon niya nga maghatag sang ihibalo sa mga kasubong niya nga himata sang cancer patient. Nangin ka-partner niya ang Suntown Camp Foundation sa mga seminar upod sa mga pamatanon. May mga cancer patient man siya nga nangin kaupod sa kampanya. Masami, sa mga eskwelahan sila nagapatigayon sa mga activities. Nagapati sila nga paagi sa mga pamatanon, mas mapasanyog pang kampanya agod nga malikawan ang makamamatay nga balatian. Sang 2020, nagtaliwan ang iloy ni Nadine. Makaligad man sang pila ka tuig nga pakigbato sa balatian. Si Nadine ang nagtatrabaho naman sa Estados Unidos. Pero bisan masako, nangin aktibo siya online sa pagpadayon sang cancer advocacy pinaagi man sa social media. Sandig sa World Health Organization, ang cancer ang ginakabigman main cause of death globally. Wala ini sa ginapili nga edad. Pero nagapati si Nadine nga wala sa nagaisahanon sa away kontra cancer. Ang mga ginalauman niya na madamo pang magabuylog sa kampanya para mapahaganhagan ang ginabatsyag nga kabudlayan sa mga pasyente kag sang ila pamilya. Sinila nga Disyembre 8, ginlunsar man sang Forum Against Cancer through Encouragement and Support o CONFACES ang Cancer Fair sa Campestohan Highland Resort. Upod nila masobra 300 ka mga cancer patients. Sa pagpanguna ni internal medicine practitioner Dr. Adonis Guancia, ang FACES ang ginasaulog bilang regalo sa mga cancer patient. Upod man sa selebrasyon, si Bacolod City First Lady Dominic Benitez sang Nikki Cares Foundation nga naghatag sang mga regalo sa mga kabataan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.